Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Din ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kaag sumubata nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kaag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Duha na ka mga sospek sa pagpatay sa manunudlo ang natakpan sa Binalbagan PNP. May duha ka mga new death sa kolera sa Negros Occidental. Anong natanan ang napatay? Agriculturist sa Negros Occidental ginismis sa serbisyo bangod sa missing nga 789 ka bags sang abono. Lalaki na tupungulan patay, sospek ginkasuhan. Kag sa good vibes, Rice Terraces ang Canlaon City sa tripig ni Ruming. Kag halin sa magamay nga classroom sa Wayang, amat-amat nga nagdako ang Vista Alegre Granada Elementary School sa Baganihan. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, halin sa kilala nga nagapanghimo sang pasalubong, isa ka kumpanya nga based sa Bacolod ang naglunsar sang Iron Rice Plus o kun rice fortified with iron nga ginagamit sang gobyerno sa pagpakigbato sa malnutrisyon. May report si Romeo Subaldo. Bugas ka makabulig sa pagpakigbato sa malnutrisyon, iron deficiency kag anemia. Ini ang panibago nga produkto sang CM & Sons Food Products Incorporated, ang kumpanya sa likod sa Mercy Bread and Pastries. Sunod sa kay Joanna Paipon, ang Senior Area Manager sa kumpanya. Bangod sa pandemic, nasudla nila ang ini nga venture. Naguntat ang operation sa ilang mga stores, kag napinsara nila nga sudlan ng ini nga oportunidad kay may nagakinahanglan sa sini nga produkto. Ang fortified rice kag iron rice premix ang ginagamit sa Department of Education kag Department of Social Welfare and Development sa feeding program sa mga estudyante, kag wala pa sa may nagaproduce sini sa Western Visayas. Nag-wait ang pag-intra namon sa mga free virtual ng DTI, free virtual training ng mga DOST, and then that give us the chance, why don't we explore and expand our products to DOST. Kasi sure target market na kami. School-based program. So we joined it. Subong, pati sa Region 7, 8 kag Mindanao, ginasuplayan na nila sang bugas nga fortified with iron. 400 tons sang iron fortified rice kag 2,400 kilograms of iron rice premix ang ginaproduce nila sa kada 24 oras. Kag sa sinigid lamang, nakikangot na sila sa mga rice farmers sang San Carlos kag Murcia nga sila ang mabakal sang ilang nga bugas. Because one of the dilemma of our farmers, ma'am, is kaya nila magtanong, kaya nila mag-produce, pero ang question nila, kung mag-produce sila, din makadto ang kila na gina-produce. That's why sa amin na meeting, we ensure to them that we will be getting whatever that they produce. Kay na, formal na ini nga ginlunsar kag gintabungan sa government agencies nila nga mga partners. Hindi pa ini available sa merkado. Kami mga dapat pahikuton ang kumpanya. DepEd kag DSWD pa lang ang makabakal sini sa ila. Kag ang ilang nga pasilidad sa may Barangay Vista Alegre sa Bacolod, amo ang pinakamalapad nga pasilidad para sa rice fortified with iron sa bilog nga Pilipinas. Sa number 9, duty hours sa mga job order workers sa Bacolod City. Plano nga paliputan. Ginasugura na karon sa Bacolod LGU ang efficiency review sa mga job order workers sa tanan nga mga departamento. Ini may angot man sa plano sa syudad nga buhinan ng duty hours sa pila ka mga JO sa tuyo nga makakinot sa pondo. Sunod sa kay City Administrator Pacifico Magarit III, sarang ipatuman ang pagpalipot sa duty hours sini nga bulan. Ang katapos ang Sectoral Affairs Office, amo karon ang nagapatigayon sang review kag assessment sa performance sang malapit 3,000 ka mga JO sa syudad. So muna, if your duty hours is lessened, tigin paanta naman na sa COA sa opinion no nga base commensurate lang malesen mo ni mga monthly salary. We understand. Galing kiti nang we also have to do cost management bla. Nang it's either madula sila entirely or half ang mabilin for those nga gina under review.
Sa number 8, LTFRB Regional Office ang wala pa makabaton sa mando angot sa paghatag sa fuel subsidy para sa mga jeepney, kag taxi drivers and operators. May report si Nico Delfin. Ginahulat pa sang pamunuan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 6 ang petisyon sang katapos ang Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o KONBACOD angot sa ginaduso nga 2 ka piso nga duga nga saka sa plete. Inituga man sa nagasaka karon nga presyo sang produkto petrolyo. Suno kay LTFRB 6 spokesperson Salvador Altura Jr., ang Central Office among madason nga maga-consolidate sa mga petisyon gikan sa mga transport sector sa rehiyon. Ginahulat ban karon sang Regional Office ang memorandum nga manggikan sa LTFRB Main Office angot sa pagpanagtag sang fuel subsidy sa mga operators ug drivers hindi pasahero nga salakyan. So we do not know kung may ara gid man kag kung may ara anong mechanics to avail sino ang entitled kag pila ang amount involved. So we do not know yet. It is supposed to be used to buy fuel. Pero galing hindi na mapangalan sa driver kaya ang driver na baylo-baylo na. So it is released in the name of the operator on file sa amon to. So mas kita gani ka problema. Masobra na sa 10 ka pesos ang ginsaka sa presyo sa kada litro sang produkto petrolyo sa sunod-sunod nga 6 ka semana. Gani tuyo uman sang pamunuan sa LTFRB nga ma-release ang pondo para sa fuel subsidy antes matapos ang bulan sang Agosto. Nagapati si Altura nga hindi man maapektuhan ang posible pagpanagtag sang fuel subsidy sa mga benepisyaryo sa piyak sang banning period para sa barangay kag SK elections nga magasugod sa Agosto 28. Kung government program na iya kag long overdue naman kag hindi na madali actually kay may mga requirements sa damo na nga fuel subsidies ang ginhatag may nabilin na to kanay sa regional office okay ang amon unless nga maglain ang mechanics subong no pero based sa all mechanics nga ang fuel subsidy is released in the name of the operator on record. Kita mo ka katabo na iya nga kapil pa sa jeepneys o kung may iban maganing nga taxi nga ang actual operator subong hindi na siya registered operator kay baligya na sa una. 3 billion pesos ang pondo nga igapain sang LTFRB para sa fuel subsidy agod mapalabot ang tag 6,500 nga ayuda para sa mga traditional jeepney operators ug drivers, 10,000 pesos naman sa modernized jeepney operators ug drivers nga ginaplano ipaagi sa mga igapanagtag nga call cards. May 1,000 pesos man nga fuel subsidy para sa mga tricycle drivers ug operators nga sarang nila makuha sa mga local government unit kung matigayo na ang pag-download sang pondo halin sa Department of Budget and Management. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 7, malapit sa 300 ka mga empleyado sa Banwa sa Moises Padilla, ginpay dalom sa surprise drug test. Tanan sila negatibo. Ginpay dalom ang mga empleyado sa munisipyo sa isa ka surprise drug test bilang parte sa drug-free workplace policy sa Banwa. Kutob sa mga na-test, negatibo ang resulta. Malapit sa 300 ka mga empleyado nga regular, casual kag job order ang gin-test kahapon nga adlaw. May ara na lang sang hindi magdubo sa 20 ka mga empleyado ang wala matest bangod na ka-leave kun yara sa official business travel. Sa number 6, lalaki patay sa Banwa sang ilog matapos tapungulon sa ilimnan. Patay ang isa ka lalaki matapos nga gintapungol sa puro ka Matinumanon, Barangay Galicia, Banwa sang Ilog, Miyerkules ang kagahon. Ginkilala ang biktima sa kay Giovanni Felicidario, 53 anyos, pumuluyo sang among lugar samtang ang suspect ang ginkilala kay Jose Warren Cordova. Sa records ng Ilog PNP, upod nga nagainom-inom ang duha sa nagluntad ang hindi pag-intsendihanay sa tunga sa mga ini. Gintapungol sang suspect ang biktima nga naigo sa sag-ang kag ini ang natumba. Pagpauli sa balay sang biktima, naghinyo ini nga dalon sa ospital sa syudad sang Kabankalan. Bangod nagalain ang iya nga pamatsyag. Gindeklarar nga dead on arrival si Felicidario sa ospital samtang yara sa kustodiya sang kapulisan ang suspect kag ginpasakaan na sang kaso nga homicide. Sa number 5, pito na kaadlaw nga may zero kung wala sa maging report nga napatay nga baboy sa Negros Occidental.
Inisulod sa kay Dr. Placida Alemana, ang OIC Provincial Veterinarian, nga nagsiling nga humalin sa Agosto 11, tubtub sa records nila kahapon, Agosto 17, wala sa may report nga hog death sa mga banwa kang syudad sa probinsya. Damlag pa. Ginsiling na ni Alemana nga inyang isa ka positibong development para sa swine industry kasunod sa pag-igo sa kolera kag African swine fever sa mga baboy sa Negros Occidental. Parayon pang pagpatuman sa tikang sa probinsya para mapangapinan kag mabuligan ang swine industry. Ginahulat ang releasing sang ayuda para sa mga hog farmers nga namatyan sang baboy. Parayon man ang pagpanagtag sang alternative livelihood sa ila kasubong sang free-range chicken. Sa number 4, Pamilya Lizares suportado ang tuyo sang alkalde para sa isa ka joint development project sa Old Airport. Antes pa man ang natalana nga paghinunanon sa pamunuan sa Department of Transportation, nagsugilanon na si Mayor Albi Benitez sa Pamilya Lizares agud nga liwat nga mabuksan ang alagyan nga nagaangot sa Barangay Tangub kag Singkang Airport sa Old Airport sa Bacolod. Ang Pamilya Lizares ang nag-file sang recovery claims sa korte agud nga mabawi ang portions ng ilang propiedad nga karon ginadumala sang Civil Aviation Authority of the Philippines. Pero ginsiling naman ni Talisay City Vice Mayor Nick Halandoni III nga amo ang nagatiglawas sa Pamilya Lizares nga ginasuportahan nila ang plano sa syudad para sa joint development project sa Old Airport. Ini kaupod man ng SM Prime Holdings Incorporated kag kaap nga kabahin sa mga nagapanag-iya kag nagadumala sang portion sang propiedad sa Old Airport. Ang pamunuan sang kaap amo ang damlag pa nagpasira sang alagyan sa Old Airport bangod man sang property dispute. Ganit tuyo ni Mayor Benitez nga mahaylo ang kaap pagi kay DOTR Secretary Jaime Bautista nga mabuksan ang bahin sang Old Airport agud nga magamit liwat sa mga motorista ang alagyan. Ginsiling man sang alkalde nga kung hindi matigayon ang negosasyon, plano sang syudad nga ma-expropriate ang portion sa propiedad nga nasakpan sang nahimo nga alagyan. Whatever ang plans mo with the city, support kita sa development. I think the family meet naman. We're just waiting about kung anong status na after ni isang kaap na amo mo lang na. Kamusta ang claims nyo gali? Sa subong ara na sa the family gamit na ang Daiko Corporation para sa bagay. So I think ongoing man ang negotiations. Sa number 3, ginismis na sa serbisyong agriculturist 1 sa OPA sa Negros Occidental nga in charge sa warehouse sa Bago City, inibigang tanan sa missing nga 789 ka mga sako sang abono. Sa desisyon nga ginlagdaan ni Governor Eugenio C. Lacson sa Agosto 8, nasapuan nga administratively liable sa kaso nga grave misconduct, serious dishonesty kag malversation of public funds or property si Hermenegildo Basilio. Wala labot sa dismissal sa service, may cancellation man sa iyang eligibility, perpetual disqualification sa pag-hold sa public office, kag barred man siya sa pagkuha ng civil service examination. Na-forfeit man ang iyang retirement benefits. Sunod sa kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr., nabato ni Basilio ang desisyon Agosto 14, ag may 15 diya siya humalin sa pagbaton sini sa pag-file sa appeal sa Civil Service Commission. October 2022 sa natukiban nga missing ang sinakusakong abono nga may kabilugan nga balor nga 2.3 million pesos sa mga withdraw na kuntani gikan sa RPC warehouse sang ilang nga share ang banwa sa kawayan pero wala na natigayon bangod wala na sa minabilin pa nga abono. Sunod sa kay Nelias, ang pagbaton sa mga delivery ng Day Basilio, kag kaupod sini nga si Joy Cardinal nga agriculturist 1 man sang abono ang wala sang koordinasyon gikan sa gobyerno probinsyal. Las 9 sang gabi natigayon ang delivery nga hindi na nalakip sa office hours. Kag wala man gani sang approval gikan sa pamuno sadto sang OPA, sunod sa kay Nelias. Kung pabayaran man ang missing nga abono, depende na sa Department of Agriculture sunod sa Nelias nga amo ang naghatag sa natungdan nga abono. Na-terminate na damlag pa si Cardinal. Nag-resign naman damlag pa ang immediate supervisor ni Basilio. Gintinguan sa Digicast Negros nga makuha ang bahin ni Basilio pero wala siya malabot. Pinalantaw na naman nga ang gulo because may duwa nga pwede matabo. It's either under-delivered na siya or still to mismo sa rice processing center ginamatamat ang abono. Pero
With regard to the administrative case, ang issue man na is whether or not maka-account siya sang loss, no, si Mr. Basilio, to which nga wala siya nakasubmit substantial evidence, no, nga maka-justify for the loss. What about sa kay Cardinal? Si Cardinal, same findings as Basilio, pero ano na siya, she is a contractor service personnel of the province, so wala na siya gin-renew. Tapos ang mga security personnel man dito, they are security agency lang, no? So we already relieved them, kaglain na to ang mga blue guards sa area. Sa number 2, may nagdugang nga duha ka confirmed cholera deaths sa Negros Occidental. Samtang nadugangan naman sang 4 ang suspected leptospirosis deaths sa probinsya. Sa datos sa Provincial Health Office, humalin Enero tubtob Agosto 12, sininga tuig, anong na ang confirmed cholera deaths sa Negros Occidental. Napulo naman sa kabilugan ang confirmed cholera cases gikan sa probinsya. Ang San Carlos City ang may pinakamataas nga na-record cholera cases, 7. Kag tig-isa naman gikan sa Silay, Ibi Magalona, kag Talisay City. 50 naman ang suspected cholera cases. Padayon ang pag-abiso sa mga pumuluyo nga ipasiguro nga matinlo ang pagkaon kag ginainom nga tubig. Mas maayo ko napabukalan ang ginainom nga tubig. Sa piha ka bahin, 101 ang suspected leptospirosis cases sa Negros Occidental. 13 naman ang suspected leptospirosis deaths. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha gikan sa infected nga ihi o kun higko gikan sa mga sapat kasubong sang ilaga nga naga-contaminate sang pagkaon, tubig o kun sa duta. Padayon ang pag-abiso sang PHO sa pumuluyo nga likawan ang pag-ubog sa baha. Kag sa numero 1 sa mga balita sa buong adlaw. Ikaduwa nga suspect sa pagpatay sa manunudlo sa Binalbagan Catholic College ang nadakpan sa kahapon nga adlaw sa Banwa sang Isabela. Nadakpan sa Barangay Tirungan, Banwa sang Isabela kahapon si John Paulo Fernandez, 21 anyos, kang residente sa Barangay San Teodoro sa Binalbagan. Sunod sa kay Major Randy Babor, hepe sa Binalbagan PNP, may surrender feelers ang suspect sa iya nga pamilya. Gani, ilagi katuan ang yasini nga ginpanaguan kaupod ang Isabela PNP kag mismo ang Iloy man sang suspect. Sunod sa kay Babor, wala nagwa ang suspect sang iya namutikan nga may upod nga pulis ang iya nga Iloy, pero nakitaan siya nga nagasakay sa motorsiklo kag didto na gindakop sa mga pulis. Ginako sang suspect nga upod siya sa mga nagpatay sa maestro nga si Tony Lazaga Miyerkules ang kaagahon, pero hindi siya ang nagbuno sa biktima. Patag di Babor, ini ang aligasyon lamang sa suspect pero makabig siya sa gihapon nga principal suspect. Sinigid lamang nga hapon sunod sa PNP, nagtigayo naman nga nagsurrender sa ila ang ikatatlo nga suspect nga si alias Cano. Una nga nadakpan ang 19 anyos nga si John Ray Castino sa bulig sang CCTV video kag saksi sa insidente. Papuli ng maestro sa iya nga boarding house kay gikan ini sa Bacolod Miyerkules ang kaagahon. Pagpanaog sa bus, ginsunod siya sa mga suspect kag sang malapit na lang sa iya nga boarding house, gin-hold up sang 3 ka mga suspect. Sunod sa isa sa mga suspect nga si John Ray, trip-trip lang ang natabo. Wala sa plano nga patson siya o galing kay nagsinggitan na ang biktima, nabuno siya ni alias Cano. Kaagyari naman ang pabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes sini nga weekend. Hindi mo na kinahanglan pa magpalayo-layo para makalantaw sang matahom nga views ng rice terraces. Diri mismo sa isla sang Negros may malapad nga rice terraces. May 2 ka oras nga drive halin sa Bacolod City. Malapot mo na ini. Mabaskog ang dapya sang hangin sa among area. Ngayara lang sa tiilan sang bulkan Kanlaon. Aton inilagawan buwas sa tripping rooming at 10 a.m.
Kag halin sa mga mayang school classroom sa Wayang, amat-amat karon nga nagdako ang Vista Alegre Granada Elementary School sa pagpanguna sa anay school principal kag sa pagbidurigayman sa komunidad natukod ang dugang pagid nga mga school buildings para sa mga linibo nga mga estudyante. Sino man bala magdungdong nga halin sa mga gidonate kay mga daan nga hollow blocks, nakatukod man sila sang kaugalingon nila nga stage nga karon may covered court na. Ang istorya sa pagbidurigay bunga sang tinuigman nga brigada eskwela ang aton saksihan sa sini naman nga episode sang Baganihan sa Sunday. Barbie, hindi mo na kilala magpakalayo-layo. May rice terraces man kita mismo dito sa tawag nila nga Heart of Negros. Bago ko lang ganiling na talupanggan or bago lang ginadaya. Ito katakuman Dapat maglago ka guro Barb para makita mo. Kag at least Barb ang brigada eskwela takadamo sa na development sa aton ng mga schools. Isa hindi na sa Bacolod. Spirit na eromesang Bayanihan spirit. Kagam ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negros Ako si Barbara Mijares. Ako naman si Romeo Subaldo. Salamat kag happy weekend.